kauturan sa siningation. Pasalamat naman kita sa Dios kay makaupdanay kita sa pagpamalantong sang pulong sang Ginoo kag di makita sa Romans chapter 8 verses 16 kag 17. Kag diri sa Hiliganon nga Bible nagasiling, ang Espiritu sang Dios nagabuylog sa aton na espiritu sa pagpamatuod nga kita mga anak sang Dios. Tungod kay mga anak kita sang Dios, mga manunobli kita sang mga kayuhan, gagintigana niya para sa iyang mga tao. Kag mga manunobli man kita upod kay Kristo, sang gintigana sang Dios para sa iya. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag dundumon lang naton ini nga dinalan nga aton ginbasa nga ang Espiritu sang Ginoo nagapamatuod upod sa aton espiritu nga kita mga anak sang Dios. Kung mga anak, may amay. Kag ang ginatumo diri sa balang kasulatan nga amay, amo ang aton langit nun nga amay. O kung ang amay, dito sa langit. Sa nag-agi nga Domingo, nagsilibrar kita sa ginasiling naton Father's Day. Kag aton ginadumdum sa sinangation, amo ang aton dutanon nga amay. Ang amay naton diri sa duta nga amo nagatoy-toy nagaguide sa aton sang nagakabagay nga mga butang nga dapat naton himuon. Pero sa piyak nga bahin, ang Bible nagatudlo man nga may amay kita dito sa langit. Kung sa bagay si Kristo sang diri pa sa duta, gintudloan niya ang iyang mga disciples sa pagpangamuyo. Kag nagsiling si Jesus Christ sa ila, kung magpangamuyo kamo, amo ini ang inyong ihambal. Amay namon sa langit. Kag padayon nagasiling siya, mangayo kamo sa inyong kinahanglanon. Pangayoon ninyo sa amay sa langit nga bantayan kamo sa mga malaot kag iban pa. Pero ang punto amo nga si Kristo nagtudlo siya mga disciples kag gin-address didto sa langit. Kung magpangamuyo kamo, amo ninyo sini amay sa langit. So ang pangamuyo gina-address, ginapatuhoy naton didto sa amay sa langit. Kagamoy ning balik-baliko naton nga mga kamatuoran subong, agod nga makita naton nga ang aton Dios dito sa langit, nga tawag ni Kristo nga amay sa langit, amo ang nagaatipan sa aton. Ang aton langit nun nga amay, amo ang nagtuga sa mga tao, kag sa tanan nga mga tinuga nga makita naton diri. Siya ang nagtuga sang kalangitan, siya ang nagtuga sang mga duta, siya nagtuga sang dagat kag mga isda, kag siya nagtuga sang tanan nga mga kasapatan, kag kapispisan ng galupad sa kahawaan. So ini nga Dios nga didto sa langit, tama gid ka manggaranon. Kag ini nga Dios amo ang nagaatipan sa aton. Manggaranon siya kay siya ang tag-iya sang tanan hasta na ang duta. Kung sa bagay sa Exodus 19:5 nagasiling, siya akon ang duta. Hiling sang Ginoo. Ang duta nga naistara naton diri, hindi inaaton. Bisan ano kalapad sang duta nga naangkon nimo subong, ang masiling naton amo nga ginpahulam lang ina sang Dios sa imo, agod imong gamiton sa imong pagpangabuhi. Pero hindi ina imo, siling sang Dios, akon ang duta. Ginpahulam lang ina sang Dios sa aton agod nga may pangabuhian kita.
Wala kita sing gindala sa sini nga kalibutan sa aton pagkatao. Bisan isa kahakop lang dota, wala. Bisan 25 centavos, wala kita sing gindala. Ang tanan nga butang ginhatag sang Dios sa aton. Ang Dios kag amay naton dito sa langit nga tama kaalwan nga ginhatag niya sang hilway sa aton ang mga kauyuhan diri sa duta agud nga mabuhi kita. Kung sa bagay, ang hangin nga ginapadala sang Dios way bayad libre. Ang suga o kun adlaw kag bulan kag mga bituon nga ginapasanag sang Dios libre. Wala niya kita ginasukot sina. Siguro kung sukton kita sang Ginoo kada bituon mga 25 centavos lang. Kag ang adlaw bali 1 peso, kag ang bulan 1 peso man. Wala siguro kita sing ibayad. Kay man wala sing nakaisip kung pila ka bilog ang bituon. Amo ina nga makasiling kita nga ang Dios manggaranon, ang aton amay sa langit maalwan, ginahatag niya sa aton ang tanan nga kayuhan agud mabuhi kita sa sini nga kalibutan. Kagini nga Dios nga ginahambal sang Bible nga aton amay didto sa langit, mayara lamang siya nga bugto nga anak. Isa lang nga bilog. Kagamoy na ang ginahambal sang John 3:16 nga nagasiling kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Bugto gani isa lang, wala sing bugto nga tatlo. Ang bugtong niya nga anak nga amo na si Jesus Christ. Kag siling sa John 3:16, agod nga ang bisan sino nga magtuo kay Kristo hindi mawala kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Isa lang ang anak sang Dios bugtong, pero iya gid ginpadala diri sa kalibutan agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Sang si Kristo, diri pa siya sa duta, pirmi siya nagapanawag siyang amay dito sa langit. Aton tanawon mga tatlo lang ka mga kamatuoran nga sang diri si Kristo sa duta, nagpangabuhi siya diri sulod sa 33 ka tuig. Pero pirmi gid siya nagapanawag kag nagapangamuyo sa iyang amay dito sa langit. Sang si Kristo dali na lang dakpon kag ilansang sa cross, makita nimo ang record sa Marcos 14:32 pakadto sa 42 nga si Kristo nagkadto dito sa Getsemani, sa garden sang Getsemani, kag nagpangamuyo siya. Ang iyang pangamuyo amoy ni Amay sa langit, kung mahimo ilikaw ini ang kopa sa akon. Ang kopa na din siling niya pag-antos ang sulod sang kopa, sang cup, sang tasa, nakita ni Kristo ang tanan nga pag-antos siya tubangon sa tion nga ilansang siya dito sa cross. Sinya kung mahimo ilikaw ini. Pero siling ni Jesus Christ, hindi ang akon kabubuton amo ang matuman, kundi ang imo kabubuton amo ang matuman. So nagpanawag siya siyang amay sa langit, sadtong tion nga dali na lang siya dakpon kagilansang sa cross. Ikaduha makita man naton nga si Kristo nagpangamuyo sa iyang amay nga bantayan ang iyang mga disciples. Kag siling niya agod nga mag-unite, mag-isa sila, hindi sila mag-inaway, kundi mag-isa sila. Kag makita nimo ang record sa John 17 verses 1 pakadto sa 26 nga nagsiling si Kristo sa iyang amay sa langit nga amay, tipigi bantay ining akon mga gintuton-an. Kag siling niya kabay nga mag-isa sila, mag-unite sila, maghigugmaanay sila sa isa kag isa, nga hindi sila maglalis kag mag-ilinaway. Amo ina ang pangamuyo ni Kristo. Ina nga pangamuyo pwede man naton mabaton o kon aton ma-apply sa aton kaugalingon subong. Ang pangamuyo sang Dios sa aton
halin sang una tubtob subong amo nga kita nga mga kaanakan niya hindi mag-ilinaway kundi maghiliosa kag magigugmaanay ang isa kag isa subong nga siya nagahigugma sa aton. Kag makita man naton bisan sang si Kristo didto na nagakabit sa cross, ginlansang na siya. Ang una nga mga dinalan nga ginmitlang ni Kristo dito sa cross amo nagasiling siya, amay patawara sila kay wala sila makaibalo sang ila mga ginahimo. Dito na si Kristo sa cross, pero ang ara sa iyang balatyagon amo nga kita nga mga tao patawaron sang amay. Nagapangamuyo siya sang kaluwasan naton nga mga katawan sa sining kalibutan. So from time to time, makita naton nga si Kristo nagapanawag permi, konektado siya permi siya nga may nga dito sa langit. Kag hindi lamang sina nga si Kristo nagakilala nga may amay sa langit, kundi ang amay mismo sa langit naga-acknowledge kag ginakilala man niya ang iyang bugtong anak nga mo si Jesus Christ. Tanaw nimo sa Mateo kapitulo 3 versikulo 17 sang ginbautismohan si Jesus Christ, ang salampati, ang balaan nga espiritu sa dagway sang salampati naghapon sa ulo ni Kristo. Nag-abot ang balaan nga espiritu sa dagway sang salampati kag naghapon ang salampati sa ulo ni Kristo. Kag siling siyang Bible, may tingog nga naghambal sa langit. Inaamo ang tingog sang amay nga nagahambal. Siling siyang amay, ini amo ang pinalangga kong anak nga sa iya nahamuot okon nalipay gid ako. So ang amay sa langit nagkilala siya nga si Kristo iyang bugto nga anak kag nagakalipay gid siya sa pagtan-aw nga si Kristo nagpabaptize agod nga magtuman siyang mission sa sining kalibutan. Ang iyang mission amo nga ginpadala siya sang amay diri sa duta agod nga kita nga mga katawhan makaangkon sang kasiguruan sang aton nga kaluwasan. Kaglabot pa sina o kundugang pa sini, may ara nga ginagamit naton sa English nga transfiguration. Amo ini ang pagbalhin sang dagway ni Kristo, nagputi siya bisan pa niyang bayo nagputi man. Ang istorya amo ini nga si Kristo nagdala sa iyang mga disciples dito sa mataas nga bukid sa tuyo nga magpangamuyo sila. Pero sang dito na sila, may nag-abot nga duha ka anak sang Dios sa Old Testament nga dugay na nagkalapatay. Amo si Moses kag si Elijah, propeta Elijah. Dito nag-upod ining duha sa mga disciples. Kag ang nanotisyahan sa mga disciples amo ini nga nagkambyo ang hitsura ni Kristo. Si Kristo nagputi, kag ang iyang bayo nagputi man. Kag kabulo ka kung anong sunod, may tingog sila nga nabatian dito sa langit nga nagahambal. Ginsulit ang ginhambal. Siling sang tingog sa langit, ini amo ang pinalangga ko nga anak. Ginkilala sang amay nga si Kristo iya gid bugto nga anak. Kag magsugpon pa na siling sang amay sa langit, ini amo ang pinalangga ko nga anak, sa iya magpamati kamo. Ginhambalan sang amay sa langit nga kita nga mga tao dapat magpamati, magtuman kung ano ang ginahambal ni Kristo. Ang amay amo ang naghambal sina nga kita nga mga tao dapat nga magpamati, magtuo, kag magtuman kung ano ang itudlo ni Kristo sa aton. Sang diri si Kristo sa duta, may badamo siya nga ginhambal
Pero siguro hindi naton ina mahambal tanan, kuhaon lang naton ang pila ka bilog kung ano ang ginatudlo ni Kristo nga dapat naton tuohan kag dapat naton batonon. Sa John 14:6, si Kristo nagasiling, "Ako amo ang dalan." So ang amay nagsiling kung ano ang ihambal ni Kristo, patihan kag tuohan naton kag tumano naton. Ano ang ginhambal ni Kristo? Siling ni Kristo, "Ako amo ang dalan." Dalan pakadto sa langit. Kag siling ni Kristo, kag dapat ini naton patinan nga wala sing bisan sino nga tao nga makasulod dito sa langit kung hindi mag-agi saya. Siling sang amay, kung ano ang ihambal sang akon anak, patihin ninyo, patihan naton nga siya amo ang dalan sa langit. Kag wala sing makasulod dito sa langit kung hindi mag-agi saya. Kung sa aton pa, ang aton reliyon, hindi ina amo ang dalan sa langit. Hindi ina makadala sa aton dito sa langit. Kung ano man nga reliyon ang aton nasudlan subong, dapat magdangop kita kay Kristo, kay siling ni Kristo, siya gid lamang ang dalan pagkadto sa langit. Kagluwas sina, nagtudlo pagid si Kristo sa John chapter 6, verse 35 kag 36. Nagasiling si Kristo, "Ako amo ang buhi nga tinapay nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan." So mabugat ini nga sugilanon, kayang lawas ginasiling niya nga buhi nga tinapay. Kag siling ni Kristo sa John 6:56 pakadto sa 57, naghambal man siya nga siya amo ang buhi nga tubig. Kag ang magainom sina nga tubig, nga nagasiling siya ang buhi nga tubig, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag hindi nagid pag-uhawon liwat. So may duha siya de nga ginhambal, katulad sa pagkaon, siya ako ang tinapay, ako man ang buhi nga tubig nga naghatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Although nga mabudlay ini naton hangpon, pero aton tagaan sang ideya ang aton kagalingon, gagod nga mahangpa naton ang ginapanghambal ni Kristo nga nagasiling siya ang buhi nga tinapay, siya ang buhi nga tubig nga naghatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay. Ibutang naton sa matutuod nga tinapay kag matutuod nga tubig nga aton ginainom. Tinapay na butang naton sa pinggan, ang tubig na butang naton sa baso. Kung ang tinapay ara lang sa pinggan kag ang tubig ara lang sa baso, kag wala mo man ginkaon, kag wala mo man gininom, bisan ano kanami sina nga tinapay, kag bisan ano katinlo sina nga tubig, kung wala mo ina ginkaon kag gininom, wala ina sing kaayuhan nga mahatag sa imong lawas. Mabusog lamang ikaw kung imong kuhaon ang tinapay kag inmon, kag tapos ni kag kaunon, kag tapos na nimo kaon, imnon mo ang tubig, ina mabusog ikaw. Pero kung hindi nimo pagkaunon ang tinapay, kag hindi mo man pag-imnon ang tubig, wala ina sing kaayuhan nga mahatag sa imong lawas, kag hindi ka man mabusog, kay ti ato man lang sa pinggan, ato man lang sa baso. Ang idea amo ini, ang ginatudlo sang Bible sa aton, dapat kita magtuo kag magbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Okay, so ang pagkaon sang tinapay kag pag-inom sang tubig, nagakahulugan nga aton batonon si Kristo sulod sa aton kabuhi, kag aton imnon ang buhi nga tubig sulod sa aton mga
tagipusoon. So ang aton himuon amo ini nga si Kristo nagapanuktok sa puwertahan sang aton mga kabuhi, buksan naton ang aton tagipusoon kag batonon ta siya katulad nga ginkaon mo ang tinapay, ginpasulod mo, ginbaton mo, ikaw ang mabukas sang puwertahan kag ikaw ang magabaton kay Kristo kay nagapanuktok siya sagwa sang imo mga kabuhi. So siya ang buhi nga tinapay, siya ang buhi nga tubi, nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang aton buhaton amo nga buksan naton ang aton mga kabuhi, kag batonon ta siya sulod sa aton mga tagipusoon, kag si Kristo dira na magakabuhi sa sulod sang imong kabuhi. Amo ini ang nasiling ni San Pablo sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 20. Kabalo ka, anong siling niya? Siling ni San Pablo, ginlansang na ako sa cross upod kay Kristo. Hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa sulod nakon. Kag siling ni San Pablo, kag ang kabuhi nga akon ginakabuhi subong, akon igakabuhi sa pagtuo dira kay Kristo nga nahigugma kag naghalad siya ang kabuhi para sa akon. Anong siling ni San Pablo? Hindi na siya ang nagakabuhi, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa sulod niya. Nga si Kristo na ang nagakabuhi sa sulod niya tungod kay siya nagtuo kag ginbato niya na si Kristo sa sulod siya ang tagipusoon. Amo ina nga si Kristo na ang nakita sa sulod kag sagwa sang iyang kabuhi, kay si Kristo yara na iyan ang ginbaton kung sa mga tinapay pa na kag sa tubi iyan na ginkaon kag ininom, ginbaton niya na. So si Kristo na amo ang nagakabuhi sa sulod kag sagwa sang iya kabuhi. Kung sa aton pa makita sa iyang kabuhi nga si Kristo na amo ang nagakabuhi dira sa iya. Ang tunay matutuod nga Kristohanon nga pagkabuhi nakita na dira sa iya tungod kay may Kristo na ang iyang tagipusoon. Okay. Ini nga Kristo gaginsiling sang Bible sa aton kag nagakilala nga may amay sa langit nga ginhambala na naton kag aton na nabalaan nga ang amay sa langit may bugtong nga anak nga amo si Jesus Christ. Pero kung padayono naton pagtuon ang Bible, ang amay sa langit ginatudlo sang balaan nga kasulatan nga mayara siya nga adopted nga mga kaanakan. Okay? May bugtong siya nga anak, pero may ara siya nga adopted nga mga anak. Ako naging-meet lang kay na, pero aton ini susihon maayo ang ginatudlo sang Bible, kag aton ini makita sa John chapter 1, kag kung aton basahon ang verses, tatlo ka verses siguro, halin sa 11 pakadto sa 13. Aton gid ini basahon agod nga matalupangda naton si Mayo nga ang amay sa langit may bugto nga anak, pero damo siya adopted nga mga anak. Okay, 12 sa John chapter 1 verse 12. Nagasiling siya, pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Kontaton pa kay Kristo. Gani ini sila ginhatagan sing kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Okay, ang ginatudlo sini sa ibabaw sa verse 12, nagsiling ang Bible nga sang si Kristo nagkari sa dota, ang iyang mga katawhan mismo ang Israelinon nagsikway sa iya
wala siya ginbaton sang iya mga katawhan. Kag sa 12 nagsiling, pero mayara gid man nga nagbaton, may nagsikway kag may nagbaton. Ano ang ginhambal sang Dios sa mga nagbaton kay Kristo? Ang ginhambal sang Bible amo ini nga ang nagbaton kay Kristo hatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. So ang tanan nga nagbaton kay Kristo, mga adopted nga mga anak sang Dios, may bugtong siyang anak, pero ang nagtuo kang nagbaton sa iya, iyang mga adopted nga mga kanakan. So ang tanan nga mga tao nga nagtuo kang nagbaton kay Kristo, matawag naton nga mga adopted, nga mga anak sang Dios, adopted tungod kay ang Dios iya may bugtong anak, pero ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo nahimong mga adopted nga mga anak sang Dios. Kay na ginbasa naton sa Bible nga nagahambal tungod kay mga anak kita sang Dios, ang siling niya sa Romans chapter 8 verse 17. Tungod kay mga anak kita sang Dios, mga manunobli kita sang mga kaayuhan nga gintiganan niya para sa iyang mga tao. Okay, matag ginhambal dire sang Bible nga ang tanan nga mga adoptibo nga mga anak sang Dios manunobli sang mga kaayuhan nga gintigana sang Dios sa tanan niyang mga kaanakan. Kung sa bagay, kung imo ini husisaon sing maayo kag basahon ang mga verses nagasiling nga kita masigka manunobli upod kay Kristo. Kung ano ang panublion ni Kristo gikan sa iyang amay, amo man sina ang aton panublion, equally kita masigka manunobli upod kay Kristo. Kagang ginhambal sang Bible sa aton, amo ngayon tanahon ang balaan nga kasulatan sa Mateo kapitulo 25, mayara dira nga duwa ka grupo, ang mga nagkalaluwas nga mga anak sang Dios magapanobli sang ginharian sang Dios. Ang mga tao yang nagsikway kay Kristo maganapanobli man sang impierno nga gintigana sang Dios kay Satanas kag sa tanan yang sumulunod. On the other hand, ang tanan yang nagtuo kag nagbaton kay Kristo makapanobli sang ginharian sang Dios kag kita masigka manunobli upod kay Kristo. Si Kristo mismo naghambal sang diri pa sa saduta kag iya ini ginhambal sa iyang mga followers sumulunod. Siling ni Kristo sa ila amo ini, hindi kamo magpalibog, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa akon. Siling ni Jesus Christ, kag salig man kamo sa amay, sa balay sang akon amay may madamo nga mga hulot, may mansion didto, magauna ako kag magaaman sang hulot para sa inyo, kag magabalik ako liwat. Silin ni Jesus Christ, kag kuhaon nakon kamo agod nga kundiin ako, didto man kamo manunobli ang iyang mga kaanakan sang langit. Kung anong panublion ni Kristo, siling sang Bible sa Romans chapter 8, amo man sina ang aton pagapanublion. Amo ini ang aton amay sa langit. Ang aton amay sa langit, ginhatag niya ang iyang mga kaanakan dira sa kamot ni Kristo agod nga makaangkon sang kaluwasan. Kag kabulo ka kung ano ang ginhambal sang Bible. Ang ginhambal sang Bible sa aton amo ini nga ang tanan nga ginhatag sang amay sa iyang anak
indi gid pag-isikway ni Kristo. Amo ini ang kamatuoran nga mabasa naton sa Bible. Si Kristo indi magsikway sa bisan sino nga tao nga magadangop sa iya. Kag ini nga mga tao amo ang ginhatag sang amay sa iya. Kag ang siling ni Kristo ang tanan nga ginhatag sa iyang amay sa langit, nga muman ang aton amay, hindi gid niya pagisikway. Pirmi kita makabati sang kamatuoran nga ang Dios makahimo, makasarang sang paghimo sang tanan nga butang. Kag wala sing bisan ano nga bagay nga hindi masarangan sang Dios. Kay kung hindi niya mahimo, kung may butang na hindi niya mahimo, ti hindi na siya Diyos eh. Kay ang Diyos siya, makahimo sang tanan nga butang. Ina nga kamatuoran amo ang aton pirmi mabatian. Pero mga utod, may isa ka bagay, kagaton ini dumdumon, kag patinan, kag hangpon, sing mayo. May isa ka bagay nga hindi mahimo sa Ginoo. May isa ka butang nga hindi masarangan ni Kristo nga himuon. Ano ina? Hindi mahimo ni Kristo nga batonon ang isa ka tao nga nagsikway sa iya. Ang tao nga hindi magtuo kag magbaton kay Kristo sa iyang kabuhi, ina nga tao hindi masarangan ni Kristo nga iyang batonon. Kay man ang tao nga nagsikway kay Kristo nga hindi magbaton sa iya, siling sang John chapter 8 verse 44, ang mga tao nga hindi magtuo, ang mga tao nga nagsikway kay Kristo, mga anak sila ni Satanas, kag si Satanas butigon, kag si Satanas kaaway sang Dios, si Satanas manugpatay sang tao. Si Kristo hindi magbaton sa mga tao nga nagsikway sa iya, kay man ang mga katawhan nga nagsikway kay Kristo, siling sang Bible, ina ka mga tao anak ni Satanas, kag hindi mga anak sang Dios. Ang ginabaton lamang ni Kristo, amo ina ang ginhatag sa iya sang Dios nga Amay dito sa langit. Amo ina ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Amo ina ang ginasiling sang Bible, ngang tanan nga magdangop kay Kristo. Sino ining tanan nga magdangop? Ang mga tao nga naghinulsol sa ilang sala, ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ini nga mga tao nga magdangop kay Kristo, hindi niya gid pagisikway. Pero ang mga tao nga nagsikway kay Kristo, iyaman pagisikway. Kung ano ang buhaton nimo kay Kristo, amo man nina ang iyang pagabuhaton sa imo. Ang Bible nagasiling sa hadlaw sa paghukom nga mga tuban kitang tanan dira kay Kristo. Sa sina nga adlaw, ang mga tao nga wala nagtuo kay Kristo kag nagbaton siya, iyang singganon, wala ko makakilala sa inyo, didto kamo sa linaw sang kalayo, nga ginaman kay Satanas kag sa tanan niyang sumulunod. Pero siling ni Kristo sa mga tao nga nagatuo, nagtuo ka nagbaton sa iya, siling niya, kari kamo panublian ninyo ang ginharian sang langit, nga ginaman sang Amay para sa inyo. Bisan sadtong wala pa matukod ang kalibutan, ginaman na ini sang Amay para sa inyo. Kamo nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton sa sinang bugtong anak sa Dios,
niya ginpadala diri sa kalibutan. Kagina nga Kristo, ginhalad niya gid ang iyang kabuhi dito sa cross sa pagpakita nga siya nahigugma sa aton kag handa sa pagluwas sa aton kung kita magpaubos ang aton kaugalingon, maghinulsol sang aton mga sala, kag batonon ta siya sulod sa aton mga kabuhi. Dumdumon naton nga nagsaad siya, nga sa tanan nga nagtuo kag nagbaton, kag nagdangop sa iya, hindi niya gid paga-isikway. So siningitiun, kita amo ang magpili sa aton kaugalingon. Ano ang buhaton nakon sa sinang Kristo nga nagkari nga ginpadala sang Amay halin sa langit? Ang labing maayo nga aton buhaton siningitiun, isurrender naton ang aton bug-os nga kabuhi dira sa iya. Tuuhan ta siya, kag batuno naton siya sulod sa aton mga tahipuson, kag maangko naton ang kaluwasan sang aton mga kalagi, kag makapanubli kita sang ginarian sang Dios sang langit upod kay Kristo nga aton maluwas. Makaturan madamo gid nga salamat, kabay nga ang kalinong kag pagidait ng melin sa Amay, Anak kag Balaan nga Espiritu, magkapadayon gid sa pagpangikot sa aton mga kabuhi.